Kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Maria Luisa Luing Melos, Christine Menyes Villalobos, good morning. Kay Eric Fernandez, Erla Vega, kag kay Christine Menyes of course Villalobos. Si Joseph Martin Yulo, primo, may agad ra sa imo, no? Good morning. Si Joseph Martin Yulo, manghod ni Kwan, ni Attorney Dino Yulo, bla? Okay. Good morning dara sa imo. Yes, Naga-monitor maayong man aga. siya karon nga aga. Ano nang natabo sa akon iya nga daw Nga, daw wala may daw ga-appear. ay nag-appear ang akon nga mga commenters. I-refresh lang. Balik liwan. Mana? Sige. Sige, mo na biyan, Si Sol Lama Bernacha, sawari ka. Dara sa may Thailand. Thailand. Thailand ni dia. Thailand. Ito na dapat. Para, Wala. parang kasay ka lang. Kon sa Tokyo ya. Japan. Tokyo, Japan. Japan. Asabad sa Japan. Do hapin nam hapin. Kalay. Good morning man kay Lester Benitez. Good morning sa imo, sir. Ginatawag niya niya action boy asawa nga si Ayesa May Katage Benitez. Kag iyan ni bata guro kay hindi ko ma-view kung sino ang Si Aya Fire ah. si Aya Fire. Happy Kay 16th birthday. Oy, Aya Oy, Fire. birthday. Bo birthday gali ni Aya Fire. Updanay kami ni sino baan? Oo. Ti Oo. Aya Fire. Dulong ilang ni si Tito mo boy. Oo. Tito boy. Aya Fire, happy birthday dara sa imo, no? 16th birthday. Yes. Happy birthday, Aya. Hindi pa dibo yun, no? 18 niya magdibo, no? Ang 16, sweet 16. Ah, Baka sweet mo na, 16. sweet 16. Kami nito nagupod sa kuan, sino baan? Gindala siya ni Ayes, oo. Kag with the grandma and the grandpa. Wow, may upod gid gali. Sige, good morning dra kay Sir Edwin Katage. Yes. Kag salamat gid sa 100 stars ngayon mo gin send. Lester. Yes. Standby na sa mga balita lokal. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga may ikadwa pang round sang dialogo upod ang transport groups kag si LTFRB Regional Director Richard Osmeña base man sa pasiguro sa iya ni LTFRB Chairman Martin Delgra. Suno kay Gasataya sa second round sang dialogo, talakayon ang mga ginapangayo nga dokumento kag datos ilabi na sa bahin sang fuel subsidy. Duwa pa ni Gasataya, may fuel subsidy ang gobyerno para ibulig sa mga lehitimo nga drivers, apang may mga sistema nga kinanglan mapaayo ilabi na sa pagpili sa benepisyaryo. Sining weekend, may pila na ka mga operator sa siyudad sa ang nagbaton sang fuel subsidy. Sa Rebaluan, luyag sa mga transport group sa Bacolod nga i-hold ang pagpanagtag sang fuel subsidy tubtub nga may buluan kung pila ang alokasyon para sa siyudad kag probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Gasataya, sa tiyon nga kinanglan nga mapasaka ang kanamuon sa mga benepisyaryo, pwede nila hindi nga maduso sa LTFRB Central Office. Bitterman si Chairman Delgra nga may second round of meeting pa no with Director Osmeña. So tanan nga mga ginpangayo nga mga dokumento, data, figures i-discuss na in the second round, especially on the fuel subsidy. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Magasumiter sang listahan ng mga credited nga mga asosasyon sa ngalan sa mga drivers kag operators sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa LTFRB para sa fuel subsidy.
Ini ang rekomendasyon kasunod sang dialogo sa tunga sa matiglawas ang LTFRB 6 kag transport group sa Bacolod upod sanday Congressman Greg Gasataya kag abang lingkod Representative Stephen Paduano. Ginpahayag ni Paduano lakip man sa isumiter ang plate numbers ng salakyan, ORCR, driver's license kag photocopy sang orihinal nga deed of sale. Ini ang suhestyon kasunod nga madamo sa mga operators kag drivers ang wala nakabaton sang fuel subsidy kay ban pangayuda ginpanagtag sa tion sang pandemya. Ginpamangkot man ni Paduano ang taga LTFRB 6 kung pila nga lokasyon sa fuel subsidy sa Region 6 kag sa Bacolod pero wala sila sang available nga datos. Nagpasiguro si Engineer Joshua Gakit, Planning Officer 3 sang LTFRB 6 nga ila ipresentar kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña ang mga rekomendasyon kag sentimiento sang mga grupo sang transportasyon. Plano naman ni Congressman Greg Gasataya kabang lingkod Party Representative sa Stephen Paduano nga magduso sang hagna nga nag-establisar sang talatapan sang LTFRB sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Gasataya, paagi sa hagna, ang permanenteng LTFRB office hindi pareha sadto nga mga satellite office lang. Ginehemplo ni Gasataya ang hagna sining aprobado na sa Kongreso kag Senado nga nagatukod man sang Provincial Office sang Commission on Higher Education o kung CHED. Sunod sa kongresista, sadto iya naging talakay sa LTFRB ay nga plano apang mas maayo kung mayara sang layi kag mapainan sang pondo. Mabutangan sang personnel kag hindi na kinahanglan nga magtabok pa sa siyudad sang Iloilo. Nagasalig si Governor Bong Lacson nga mahatag sa target recipients ang 500 pesos nga monthly cash subsidy sa gobyerno nasyonal. Ini ang reaksyon sa gobernador sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pasakaan sa 500 pesos ang 200 pesos nga cash subsidy para sa low-income families. Suno kay Lacson, wala pa sang direktiba nga nabato ng gobyerno probinsyal kung paano ipanagtag ang among ayuda apang nagapati siya nga ipaagi ini sa mga local government units kung LGUs kabulik ang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Sa pamulong-pulong ni Duterte kadungan sa pagpirma sa Public Service Act Amendments nagligad nga Lunes, iya ginpahayag nga ginpasakaan tubtob 500 pesos ang cash assistance ng gobyerno sa mga pribado nga Pinoy. Ini bangod sa pagsaka sa presyo man sang gatong kag mga nagapanguna nga balaklon. Sa tunga natin nga balita lokal, una naman nga padulungan ni Governor Bong Lacson ng siyudad sa Silay kag Escalante sa unang adlaw sang campaign period sa mga lokal nga kandidato sa Biyernes, Marso 25. Suno kay Lacson, una siya nga magatambong sa misa sa simbahan sa siyudad sa Silay upod si Mayor Mark Goles. Sa nagligid nga 2019 elections, ini man ang ginhimo ni Lacson sa unang adlaw sang kampanya. Sa Biyernes naman sang hapon, magaupod ang gobernador sa kampanya sa iyang kalyado sa siyudad sa Escalante. Suno pa kay Lacson, posible nga hindi sila mag-updanahin ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga campaign sorties kag mga-separar sa mga lugar nga kadtuan agud madamo ang ila mga kalyado nga mabuligan sa pagpangampanya. Si Lacson ang mga leaders ng local political group nga Love Negros, samtang si Ferrer ang chairman sa local political party nga United Negros Alliance nga mabakod karon nga koalisyon ining duha. Si Lacson ang liwat nga nagapapili bilang gobernador kag kontra diri kay Anay Bacolod Congressman John Orola kag Maria Socorro Okada, samtang si Ferrer liwat man nga nagakandidato sa pagka-vice gobernador batok sa independent candidate nga si John Ray Gargarita. Maupod ko sa mga LGUs, no. May mga invitations na ko na mag-upod sa ila kampanya, and of course I have accepted it, no. In most cases siguro mas split na lang kami ni Vice Gov Jeffrey Ferrer para mas damo kami ma-cover on a daily basis, no. Ginpangunahan ni Governor Bong Lacson ang inaugurasyon sa bag-ong nga merkado publiko kag plaza sang Murcia Negros Occidental. Sa mensahe sang gobernador, iya ginpanginbulahan ang lokal nga gobyerno sang Murcia sa madinlag-on nga proyekto sang Banwa. Suno kay Lacson, ang newly renovated public market kag plaza ang makapasandyog sa turismo kag economic activities. Ginpasalamatan naman ni Mayor Jerry Rojas si Lacson sa padayon nga pagsuporta sa mga proyekto kag development sang Banwa. Lakip man sa gininaguruhan ng satellite office ni Representative Kiko Benitez, Tourism Office, Senior Citizen, Municipal Library, Museum kag Function Hall. Malacanang nagklaro, wala pa sang gina-endorso si Duterte sa pagka-presidente. Samtang early registration sa elementary kag high school students magasugod na sa Marso 25. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyong Balita.
Morning Edition. Kag para naman Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emergency. Di na tatuman. Kay Rhea May Ladjo, may agaman. Imbong Jocampo sa Maaw, upod ni Kapitan Vito Gahaton. Kap, morning da Kap. Musta ka Kap? May ano ta gani? Okay lang. Sa kay magakadto ka to gani sa Maaw. Ni tao mo na si Kap Vito. sige. May Maaw tao ha. siya. Kung Kap, ako si Action Dorel. Oo. Kaya nasa sumungga pangapigro daw ni Imbong Jocampo. Upod sila. Opod sila. Sige. Okay. Veronica Santillan Manukhan. Kay Virgie Legaspi Coloso. O yung akon nga mangin ihada ko no do sa noon hindi kilit man tuno dayon sa December, January naman ko no. January naman. Dama pa 2023 gid siya. Ha? Dama pa 2023. Ako na. Ako 2023 siya. Ate, okay lang na. Okay lang. Do time lang Wala man na siya siya na. ginadalian. Ako ya ganing Ikaw gadali. yung gadali gani. Ang butsi mo nga gadali. Kaya nga gapong ka lang nakaunlit yun. Gusto mo mantikaan naman ba? Ay kala. May pamatian ko bla na bla. Ano na siya? Padayon lang ko dayak. Sunod dyan. Ray Flores Baryoga, good morning man. Kag Noim Dipon. From Quezon City. Sige, ara iya si Veronica. Ay, by the way, gali, condolence kay Kwan, kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Condolence sa family. Oo. Miss Sa Liza. pamilya nila, dana condolence da. Judy Florentino, good morning man. Oy, Teacher Romela Ilustre Arevalo, hara naman siya. Maayong aga. Hindi ko naka-send star si Ma'am Van. Sige lang Ma'am Van, don't be upset. Mugin na. Nalo ka sa mga konsubong sa
ano ganito, technology bla may gusa masiling ko nami magid nga daw moderno sa technology tapong gisa dra makakapalpak pagkatapos sa ano. Okay ka na confirm mo na. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, ginag-greet yan ang iya daughter, Engineer Charmaine Gamala, sa iya ika-29th birthday today. No. Hindi ba ona kung mahikaw? Happy birthday, Engineer Charmaine Gamala. Wow. Yes, oo. Sige, enjoy your day. 29 pa lang sa gali, so ara pa sa kalendaryo. Ara pa siya sa kalendar, wala pa siya naglapaw. Ara pa siya maglapaw. May ano no? pa siya, may May 1 year, 2 years pa kung 2 may years 31 pa. na. Butan ta sa 1 year na lang. The next year, ako muna na siya. Ara ka na sa bi sang... Kung magaga pamintana na. Hindi pa kung paminta na, ara ka na sa bi sang kalendaryo, kag nagapaminta na ang bingo. Bingo cards. O, dili ka na, sa loto. Pwede man. Sa loto ka na. Pwede pa siya sa loto. Dili ka na sa loto nga 642. Oo. Pag natapos ng 642, malambot ka man 42. Pag 43 mo, di ka sa loto, 645. Oo. Ha? Tapos, ang Tapos last, 649, may 655 pa, kag ang last 658. 658. So, hasta pa na. So, maglapaw ka ng 58, di ka na sa bingo. Bingo na lang tayo. Kaya hasta Bingo. bingo. Hasta 75. 75. Di ka maglapaw, be. Hindi ka naman, ha? Wala pa 75. Oo. At road to centenarians ka na. Di ka di ang Road anong... to 100,000. 75, layo pa na yaw. Din 5 anyos pa. Lapit lang na. Ay, kaduga. Gabi, arap lang kagid lang po sige kagid yung mabuhi para So, malapot. after, kung hindi ka na sa 75, di ka lang tayo. Kung kung after 75, kung di tapos ng bingo, hindi ka na sa calculator. Kaya na infinite na daya. Ay kala. Wala na yan sa... Oo. Hindi ko yung magpati nga maubos mo na ang numero sa calculator. Correct. Di ba na? Kasab. Nan. Sige. Sa mga kwandira, sa mga si Lani, sa kapihan ni Lani, dabla, sa Kalubay. Sa tarang nga nagapangapida, good morning. Sa kay Larry Rico, dira, may aga. Daw kahapo, Ano naman? Ha? Daw kahapo. Kapo nga man. Kasi damol imong face mask. Hindi ba na mo man yung face mask ang bakal mo sa akon? Ah, Ikaw man ka bakal? gani man. Do man ako nakita sang blue yahaw. Wala ko na yahaw. Dugay na ni mo ning mauno mo yung bakal sa una sa ka. Sang una pa. Oo, sang chimpo pa nga. Wala pa pandemic. Wala pa pandemic na bakal. Kabakal ka. Wala ka nag-order naman bago ang face mask? Manong order pa lang. Relax lang ba lang? Ang color ba lang mga kuan naman mag blue bala mga royal blue mga Royal ano, blue. mga Ate, blue. sige. Ha? Okay. Sige, standby na sa aton mga balita national. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginklaro sang Malacanang nga wala pa sang gina-endorso si Presidente Rodrigo Duterte para sa 2022 presidential race. Ginhimo ni acting presidential spokesman Martin Andanar ang klarifikasyon matapos ginpangayuan sang komento angot sa pag-endorso sang PDP Laban faction sa idalom ni Energy Secretary Alfonso Cuse sa pagpili bilang presidente ni Anay Senador Bongbong Marcos Jr. Suno kay Andanar, klaro nga desisyon ini sang partido apang wala pa masiguro kung ini man ang posisyon sang presidente. Ginpanugyan ni Andanar nga hulaton na lamang ang presidente nga magpalayag angot sini nga tupiko. Ginanunsyo sa Department of Education nga mag-uumpisa na ang early registration para sa public elementary kag high school sa masunod nga school year sa Marso 25 tubtob Abril 30. Base sa memorandum na petsahan Marso 21 kag pirmado ni Secretary Lenore Briones, tanan nga incoming kindergarten grades 1, 7 kag 11 nga mga estudyante sa public school ang dapat mag-pre-register para makahimo sa nagakaigo nga para Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma. magpa-register pagi sa text kag social media platforms. Gina-encourage naman sang DepEd ang mga pribado nga bulutuan nga magpatigayon man sang early registration sa amo nga period. Mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, Government nga ginaprobahan na sang Interagency Task Force ang pag-require sang safety seals sa pagkuha sang business permits. Ginpahayag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III nga mag-issue sang memorandum circular ang ahensya sa tanan nga local government units agod i-require ang safety seal sa mga identified industries ilabi na sa mga negosyo nga closed door. Sa karon ginahimo na ang memorandum circular samtang ginpahayag ni Densing nga 6% lamang sa mga negosyo sa Pilipinas ang nakakuha sang safety seal. Wala pa ginakonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte nga imando ang pagkakasang face mask sa pihak nga ginclassify na ang Pilipinas sa very low risk sa COVID-19 infections. Suno sa Presidente, madamo na ang nagpamangkot angot sa pag-usar sang face mask apang para sa iya, hindi pa panahon agod niya kakason ini. Lunes nga adlaw gin-report sang Department of Health ang 510 ka daily average cases ng COVID-19 halin Marso 14 tubtob 20 2022 kay ini ang mas manubo sang 13% ikumpara sa na-record nagligad nga semana. Madamo na sang nagabalatian bawod sa paggamit sang e-cigarette kag vape. Sa interview sang DZRH, ginapalayag ni senatorial aspirant Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga madamo sang naigo sang balatian bangod wala nabantayan sang maayo ang pagmix class ang formula o kun flavor sang vape. Gani ang ginapamatukan ni Cayetano sa vape bill nga ang tuyo isaylo halin sa Food and Drug Administration padulong sa Department of Trade and Industry ang regulatory power para sa amo nga produkto. Patag ni Cayetano, wala sang laboratorio ang DTI para sa husto nga pagbantay sa paggamit sang vape. Nagreklamo man ang kongresista sa probisyon sang hagna nga halin 21 anyos ipanubo ini sa 18 anyos ang edad sang allowed age sa pagbakal sang vape products. Ang utsunigin sulit ni Cayetano sa DZRH ang panawagan ng ibito ni Pangulong Presidente Duterte ang kontrobersyal nga vape bill. Nakarami na nagkasakit sa e-cigarettes at vape dahil yung formula ba, yung paghalo-halo nila, pati yung mga flavor, hindi na bantayan. So sa US, napakahigpit ng kanilang Food and Drug Administration. Sa atin, ang gusto ng Kongreso, ilipat sa DTI. Ewan ko naman laboratory, wala namang expert ang mga ang DTI. So that's why, sang-ayon ako i-veto to, tapos pagandahin na lang natin ang bill para maprotektahan talaga natin ang ating mga kababayan. Ang kabayan sang pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano.
Ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang laying nga nag-amyenda sa Public Service Act kay nagatugot sang 100% nga foreign ownership sa mga public services kaangay sang telecommunications, railways kag iban pa. Sa idalom sang bago nga laying reclassify ang telecommunications, railway, airlines kag logistical facilities bilang public services nga sadto ginakabig nga public utilities. Sa idalom sang 1987 Constitution ginatugutan lamang ang mga dumuluong nga magpanag-iya sang 40% sang public utilities. Ginpahayag ni Duterte nga nagapati ini sa siling nga layi, makaganyat sang dugang mga global investors, ma-modernize ang pila ka mga sektor sa public service, kag mapaayo ang paghatag sang essential services. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, hindi na mapunggan pa ang pag-isa sang pumuluyong Pilipino sa pagtindog para sa kay Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. Bisan din mga bayan sa pungsod, madamo nagpakita sa suporta sa tuyo ni Robredo nga gobyernong tapat angat buhay ang lahat. Nagapati si Robredo nga paglaom ang nagaisa sa mga pumuluyo para sa husto nga pag-inupdanay, pag-asa man kag paglaom nga may pagbag-o, alimantar halin sa kapigidohon kag maayo nga buwas damlag. Nagaisa man nga ginapakig-away ang isa ka tampad nga gobyerno nga mag-alagad para sa mga pumuluyo, isa ka gobyerno nga magasabat sa kinanglanon sang pumuluyo kag siguraduhon nga dungan ang tanan sa pag-uswag. Paghahatagan ni Robredo sang atensyon ang ecotourism sa Western Visayas Region. Madamo sa mga pumuluyo dire ang nagabenepisyo na sa turismo, gani gusto ni Robredo nga pabasgon liwat ang industriya sang turismo. Madamo sa mga MSME sa idalom sang tourism industry ang nagsira bangod sa pandemya, gani ining una nga buligan sa administrasyon ni Robredo agud nga makatukod liwat sang madamo nga trabaho para sa mga pumuluyo sa reyon. Kung mapili bilang presidente sa mabot nga eleksyon, prioridad ni Robredo ang paghatag sa oportunidad para makatrabaho ang tanan, masaligan nga transportasyon para sa kadaman, accessible nga mga programa para sa ikaayong lawas, kag mga infrastruktura kag pabalay para sa pamilyang Pilipino. Apang labaw sa tanan gipangako ni Robredo nga sa iya administrasyon maghahatag ini sang puder sa mga pumuluyo kag hindi lang sa mga pamilyang sa politika. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag Presyar na tayo, presyara! Sige, good morning na dira kay Elvira Hilogo, si Rochelle Evangelista, kay Sabordo NN Imalay, kag Christian Bea Dalisay. Mayong aga dira sa imo, no? Kag, ano ka na, sumong Wednesday? Absent ka naman, boss, no? Wow! Day off! A day off! Ang day off, ya? Ang day off, ya. Chimpo na isang lagaw. no rest.
Rest. Okay. So that's why nga nauntat ang lagaw. Nauntat ang lagaw tungod sa mahal. Ah. Hello guys, another day, another mini vlog. Ay, okay. Why you should visit Negros Occidental. Ah. Part 3, tani mo na yun. Ara ka lang sa din ka nga part out. May part ko, pero ba nung lumang Tan- Castellana. correct. So, kato sa na-feature ka to. Oh, samtang nagataklad ako sa nagka-mountain climbing ko. Pero sabi mo to, ato niya, ako risky to, bala ka nag-ulan to. Oo. Pero in fairness, Pero nakabalik ko to, dito kundi kantilado, akantilado. may gulo sa fabric, Nakabalik ko to, nakalambot ko to sa Fabricanos. Oo. hindi naman niya sa fabricano. Kaya ko na sa una mo ng ang barangay na da sa una, may barangay na nga old fabrika, bala mo fabrika. Basta may lugar na nga fabrika. So do Fabricano sa mo nang laging butang da. Pero I think so. Nakakadto ko to, mas ano pa kitang dalan, pero to, ato na to sa babaw ka maagi, tapos manaog naman eh. Dito ka managis piyak. Mato kay. Hindi. Nagulan man, no. Kaya sa Fabricanos to, makita mo to may kita ka sang Pirates of the Caribbean. Pirates of the Caribbean bla si Johnny Depp, kita mo na. May totoo may barko to nga may barko to nga sa Pirates man. Pwede ka to ka pulo pa picture. Jack Sparrow, ang sa Pirates. Johnny Depp na siya, no, ang artista. Dason Wala galigaon akong mic. Thank you kay dason Whiskey Lee Morales. Dason sa Fabricanos to, may kwanto ng may overnight facility sila. Mayara sila. Pwede ka to ka overnight. Ma-star ka to sa Ano ila. to, swimming pool? Swimming pool. Daw ito wala swimming pool. Pwede ka lang overnight mo na. Hindi ka lang nga maligo sa kwan yun. Huwag man to gani sa kantilado. Hindi, may swimming pool. Wala to yung overnight sa kantilado yun? Pero may swimming pool. Wala man. Lipat man ko kung may swimming Wala. pool. Wala man, no? Dito sa Fabricanos daw wala man swimming pool. Pero ang balay itong istaran mo, daw ang ila concept is daw balay sa una sa mga ati, bla. Sanlog lang ya. Huwag ka na, sanlog lang yung kawayan. Sanlog lang gidyan, kawayan. Oo. Dra ka lang yung hangin, dra lang yung lusot. Mo na yung mga, masabi sa mga air conditioner. Wow. Oo, na. Dason ba siya makalagaw ko lang sila na masaka ko sa Fabricanos. Oo, apos mo lang para sa kapin pa para sa inyo. Apos nito magkadto. Galing lakat ato tama gito katadlog mo. Kay gaulan gito ya. Gaulan gito. Ako magkadto ko gaulan man, ti medyo pangunyapot lang eh. Dalo ka naman sa atin sa kapyutanay lang ya. Wala ka no microphone? Mayroon sa microphone wala yagin on. Wala na ako ng microphone. May Para na. microphone siya, wala yagin on. Yes. Dapat i-on muna siya. I-un, ganyan. Lipat ko mag-un, bi. Ay, kalain. So, pero kung makadto ka to, basi kung magbulubarato bala ang kwan, ang gasolina, kung makadto ka to, baklan mo ko kape ha. Sige. Yan ang drip bala. Coffee drip. Oo. Sige. Baklan mo ko sa coffee drip kay nami the best gid ang kape dito. Coffee drip sa ang kape sang La Sa Castellana. Castellana. Ako yung recommend ko kay natilawan ko gin mo no. Nga pag may ginpanyagahan kami to mo. Nonoy sa bistro bla something. Kay Connie Bendandra, good morning. Nagpapanyaga kami to nga niya, sir, tiraib lang kape ka sir, tiraib lang kape namon. Nagtilaw ko kay tiga pangapingin man ta. Tinag-order gito sang coffee mga drip. pack, naka-pack siya mo. May order pack ka siya dami sila nga packaging. So, kwa kada kape, ha? Dalaan mo ko, bayaran talang ka. Mo? Perfect. Sige. Okay man na? Mayo kay ginana mo nga daan nga bayaran. Kaya balong ko lang tayo nga nalipat. Standby na sa mga balita. Sa dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye balita international, lunsay nagkalamatay ang 132 kasakay sa nahugpaas nga China Eastern Airlines. Sa eroplano ang nagikan sa Kunming kag padulong sa Guangzhou ang naghugpaas sa nabukid nga lugar. Kung wala pa nibaluan sa mga otoridad ang nangin rason sa pahugpaas ng eroplano. Base sa inisyal nga investigasyon,
Gulpi na lamang nga nadulaan sang kontak ang eroplano sa air traffic controller sa syudad sang Buzhou pila ka minuto matapos ang insidente. Malaka nga matabo ang malalang aksidente sa eroplano sa China nga ang pinakauli sadtong 2010 nga ginkapatay naman sang 44 ka mga tawo. Sa negosyo naman, ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang paggamit sa satellite technology agud mapapaskog pagid mapalapad ang broadband services ang magapasanyog sang financial inclusion. Subong man makabulig sa mga bangko sa mga naligwin nga mga lugar nga mapasanyog ilas ni nga disaster resiliency. Sa isa ka statement, ang BSP nagpahayag nga nasuportahan nila ang pag-issue sa Executive Order No. 127 kag sa iyas ni nga implementing rules nga maga-liberalize ang access sa satellite technology para sa broadband services. Ang Kantilan Bank sa Mindanao nangin sa ini ka satellite technology sa paghatag sang financial services pagkatapos nga naigo ini sang Bagyo Odette sa Disyembre sang nagligad nga tuig. Ang BSP nagpahayag nga ang bangko nag-instalar sang Aperture Terminals sa pag-restore sang online connectivity kag ATM operations sa ilas ni nga mga sanga sa Del Carmen kag Dapa sa Siargao City. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 35 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 59 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 68 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sang Puerto Rican rapper nga si Daddy Yankee nga siyang magaretiro na. Sa social media, ginpatigan sini ang anunsyo sa pagretiro sa music industry matapos ang 32 ka tuig nga paghimo sang kanta. Nagasikat ang rapper sa kanta sini nga Gasolina sa 2004 sa diin, ginpakilala niya ang music genre nga reggaeton sa international audience. Sa balita naman sa patag sa sports, nangin emotional si Ukrainian high jumper Yaroslava Mahuchik pagkatapos ni magdaog sa iya bulawan nga medalya sa World Indoor Championship sa Belgrade, Serbia. Ini ang unang bulawan nga medalya sa pungsod pa kaligad ang halos 20 katuig. Paginbulahan ini sa mga nagatanaw sa torneo ay labi na sang ginpagawa niya ang bandera sa Ukraine. Pahayag ni Mahuchik nga nangindako nga hangkat ang pagpasakop niya bangod sa kabudlayan nga iya ginatubang para nga makapalagyo sa ilas ni nga pungsod. Mabugat man ang iyas ni nga buot sa akong maghalinsa sa ilang nga pungsod, ilabi na sa karon nga nagakatabo ang pagsalakay sang Russia. Balita espesyal! Energy! Action boy! Chi, doon nakigan mo ko ako. Bigyan man. Doon nakigan mo ko yes ang energy mo. Nakigan. Energy! Action boy. Energy da! Doon ka muna. Iwan siya lakas ang energy, balahaw. Bisan kuha ka pa subong, magparo-paro G ka pa sa akin. Ay, kalay, paru-paro G. Bisan wala ko tanto energy, pero magparo-paro G. Perte, magparo-paro G. Action boy ka, nugid ka. Tawag sa ni man. No. Hindi ko ma... Doon nakabulan nga practice ko, doon hindi ko makuha pag ina. Hindi ako. Abi ko doon okay naman to sa imo nga mo na. Wala pa yung mamo na. Iya, mamo na. Iya. Ano na yun? Amo na yaho? Amo gani na. Ay, Ay, ginag-greet ko lang kalianay. sige. Si Manman Kapunong, si Adelina Tubong Banwa, Erbon Tubong Banwa, Riniel Kabasingan sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago, kakay Lynn Rose Benedicto, Madeline Conyate sa Kalong-Kalong Zone 1 sa Barangay Singkang Airport. Yes. Good morning. May nag-greet ka on air? Yes, good morning man kay Anthony James Seblano kag sa nga family action boy naga-monitor. Yes. Good morning. Ay! Oo. Yes. Kag, kuha ko lang nagaliw include ko na ining Shibo bla, Shibo. Shibo. Chibo. Hindi na sa Sibo Oo. Kaya ang Sibo yan, sa mantika na yan. Mantika na, so- Malabla na gano'n na, nagbugnaw. nagbugnaw. Ini ya,
Chibo. Chibo. Kung kapangita ka Black Sundor sa mga Italian nga pagkaon. Kado crave ko lately mga mga Italian. Italian food. Italian food. So, hindi na magpalayo pa. Hindi na akong palayo. Hindi na akong pa-Italy. Hindi na magpa-Italy. Sige. Ang kilala nga moderno nga Italian restaurant sa Manila, nagbukas na dire sa Bacolod, sa probinsya. Arada sa Ayala Malls Capital Central. So bisita dira sa Chibo. Sa first floor ini sa Ayala Malls Capital Central. So kita na ito ron. Sige, dito na lang ko gali kay hindi na ako no need na magpa-Italy. Italy, Ang meaning gira sa Black Action Boy nag-search ko bala bagulan. Search ko. Ang meaning sa nagali sa nga Chibo is food. Food. Italian word for Italian word na siya, Chibo. Chibo means food. Ang spelling na C-I-B-O, Basta makita nyo dabla mga action sa Ayala, bala, C-I-B-O. Basta mamba ka mukha to sa Cebu. So, Chibo na siya. Chibo. Amo na sa gali. Actually, mo makula pa gamba ko. Ano may bago? Cebu. Nabatiyan ko na may gambal sa Cebu. Cebu. Gali kay Chibo na siya. mag-pronounce. Italian restaurant na siya. Yes. So, dra sa Ayala, subong nagbukas na mga ka-action. Hindi ka tayo mag-order sa mga pansitini, cantonini, ha? Ay, hindi ko na yan. Kasi wala mamba ko to karon nga, Pansitini, cantonini. Pansitini, Pansitini, cantonini, man? Tapos dula mo siya sa Ay, kalay. Hindi. Pero, kung sa authentic ni sa nga Italian restaurant. Yes. So, kung gusto nyo, ga-crave ka mga Italian food, dra sa may Chibo, sa may Ayala. So, ano Kung sila? Italian- First floor. Sa Capital Central. Ayala Malls, Capital Central. Sige. Kung ikaw yung anong imo, kung Italian, anong imo, pado pasta lang. Pasta. Oo, Amo na, pasta. Kag mga Pizza. pizza. Actually, dragin ang naghalin. Oo, Nag-originate ang mga mga pasta. unang So, makatry na gitri isang authentic Italian Taga to pasta. kita na ito to. Kita na ito to, Karo. Tabo Island to. Yes. Sinong bayad? At tagun tangadaan. Si Paru-Paru G. Hindi man pag to paru-paru jita basi Paru-Paru itsahan ta G. nila. Ni matag sa aton da nga at least. At least makatipon tabi mga mga 1.5 pwede na nagoro makabayad. Pagkatipon ta mo na limot chat tama na kay Makaong kami danay. Basta kung magkanto to, i-clear tayo daan sino mo bayad. Sige. Budlay na mo salig mo. Gani man. Basi ka salig ka kung bayad. Kung kasalig ko, ikaw ang bayad. Gani man. Tapos di manawag ka sa manong bayad. Ang ending sila na, manawag ta kay man. Ako kung kay Miles, po na kami doon. Ay, wala kami doon bayad. Gawara kami Pinuhin dyan. lang. Kaya it's either pogason, nila pinggan or ano. Sige. Pero sige Benji, good morning dara sa imo. Ay, kay Carmona. Generous Aoki. Ay, hindi niya mo niya. Hindi niya mo. Ay na, gani, o gada mo sa iya nga komento. Kasama. Oo. Sige na. I started earning ko, no? Ay, kalain siya. Mayo kay ga-earn ka. Ngayon, earn ka. Miss Georgia, May gano'n sa mabayaron tayo. Abi Georgie. Abi generous. Generous man siya, di ba? Generous. Oo. So, ang Chibo naman karon ikaw ang bahala. Ikaw ang bahala. Bisa Chibo, eh. Sige, go. So, sa atong balita special, nga gawon tala. Hindi ba lang mga pagkaon, Action Boy, nga... Para sa mga 50 anyos Yes, pasaka. dapat kaunon sa mga 50 years old and up na. Kamu yan, di ko na pwede. Pwede man kami ni. No. Pero ito mas gina-require, gidguro. Mas na-recommend lang, hindi man require. Require. Recommend lang yan. Sige, pasagta na kinagkao ka na, diwal ka. Sige, so, madumduman mo kagapon, Action Boy, dapat, fiber-rich, plant-based kuno ang diet dapat sa mga 50 up na. Kaya makabulig ini sa, kung... Sa pagpagawa sa higos lawas, Yes, kag madamo mga pa may iba. fibrous, Yes, okay. Ay, Kala? ano to sa... May gradalon doon sa Chibo. So, the next Action Boy. May gradalon doon sa Chibo kasi siya pa-order na. Siya po gason. Siya po-gason. Makaon na tayo siya po gason pinggan. Miss Bill. Bill. Pagkatapos sa Bill, di mo may dala kami, di mo nang hugas. Dishwasher. Okay. Kaya hindi kami kabayad. May dalon kami, may dala kami, di ka manong hugas siya. Dala na mo ni manong hugas niya. Kamuya, sir,
kami to yung makadto sa police station. Mag-volunteer. So, next Action Boy, mas maayo man niya, more on tomatoes. Action Boy, kaunon mo. Tomatoes. Oo. Kaya tomatoes, manggaranon, ini sa ginatawag nga lycopene. Sana all Nga mo, magaranon. sana all manggaranon. Nga nagaprotekta sa ato niya skin. Sa ato niya skin. Gikan sa mga sun exposure, bala. Nagabuli, galing kamatis. Ang lycopene? mag-protect. Oo. Hindi ang kwan, lycopene. hindi ang sunblock. Tipo kabulig mo na siya Makabulig man. Pero makabulig pag ining kamatis na. Sige, good. So, next Action So, Boy. tomato, damuon. Uh, Ibisan na ano lang daw, ano ang pagluto? ha? Ano ang pagluto? Ang sang tomato, pwede Hmm. mo siya kaunon niya fresh, pwede mo sa kaunon niya, ano ni nga, O sa mga utan mo ba, butang mo? Oo, impon mo. Sa kung ano, pada nga mga ano Fresh? Kakaon ka fresh tomato? Oo, Oh? yes. Hindi sa Sa langto? una lang tuhan ko sang orange na. Ang ginakaon ko actually ang green. Green. Green Ang green. tomatoes. Pero ang subo ang orange, carry ko na kaunon. So una na lang tuhan ko Kada pa na. lang mo, no? Yes, langto gid man siya actually, Action Boy. Pero may araman mga luto nga hindi man siya langto. Okay, depende sa kamatis guro kung di sila nagtubo. Kung sa likod guro sang Sang ano? CR. O kung basi Hindi sa, langto. o kung basi sa imo likod na. Ay, kaya Tumuhan ka rata sa likod mo. ano mo yun? Kaya Meaning, kung matubuan ka kamatis sa likod, meaning damon lang mo palugot. nadamang Pwede nakalihon. Ang imong ano pa nagsidagan, ang imong mga basta damo lang gado ka lunang-lunang. Kala-kala, isang galunang-lunang. Tama na siya. Kala-kala. Kala-kala. Kala-kala festival. So, next Action Boy, magluwas sa kamatis, mas nami man magkaon sang sunflower seeds. Sunflower seeds. Ay, nana. Ay, Kay- titikan kwan. Hindi siya Rich ano? in, ha? Hindi siya ano sa may mga arthritis. Hindi man. Basta sobra. Basta. Kaya hindi man sa nuts siya eh, no? Oh, hindi man Seeds siya siya nuts, na oh. sunflower seeds. Seds siya. Seedlings. Sadly. So, manggaranon siya, Action Boy, sa vitamin E kag C. Makabulig Bakit para tilaw ka na mapanami sa ang sunflower potes. seeds nga seedless? Ha? Katilaw ka na sa sunflower seeds nga seedless? Sunflower seeds yung seedless. Ano mo yung doon na po yung kita yung sunflower gas. Kalain ko rin tawag sa sunflower nga seedless. Ay, ano lang tanan, yellow lang tanan. Wala siya. Amo na dalang gapa beautiful man siyang iyang nga seeds. Okay. Tapos kuhaan mo siya yung seeds. Tingnan ko ganda magkao kung magbakal ko na sa grapes siya, seedless gina gusto Ay, ko ka. namigin man niya nga seedless ang grapes. Yung mga kalaw, ay, mambi kung may mga ginakaong kapag nga iba, yung mga ano. May kasapra. Oo, mga sige. So, last Action Boy, hindi man pagdulaon sa pagkaon, ang dark green leafy nga mga veggies, bala Action Boy, kaang isang kale. Ha? Nami man siya nga source ng calcium. Ang Galing ano? diri sa aton do ka, hindi gid siya ano ang kale. Kale? Anong kale man? Nang dahon na siya nga, hindi ko ma-explain. Basta namit na siya sa salad, iimpon, Action Boy. Sige lang kayo kung makakita ko kale, dalanta ka. Okay. Dahon na siya. Dahon na sa... Ay, iba na lang to, hana, pero ako okay lang man. Ano sa ilonggo ng kale man? Kasi Kali! Tsara. Kasi nakabalog Gina lang. lang spelling. Ari galing Ari itlog, siya. ari galing ko ano, ang ano ganang kamatis. So, Ano? hambal ni Ma'am Van, namin ako no ibutang sa Pulang itlog, charot. Pulang itlog. Yes, no. correct. Inang ginamos, no? Ginamos ng itlog. Oo, Muna yes. sa? Namit, kinabla Action Boy. Hindi gani, hambal ni Wengski, Lee Morales, prituhon, partner sa uganan. Ano na siya? Meron ako na nakita, luto ang kamatis, ginaprito nila, kag ginadunot nila, tapos ginano sa uga, ginahipon. No. So, muna siya. No? Iluminado West na. Good day man dira sa imo. Yes. Sige. So, muna siya ang kale, palang taon, takablas ng kale. Benta na ako bisang kale na. Okay. Daw kwan. Daw, ano ganina? Lettuce? Ano? Lettuce? Hindi siya lettuce. Laing gid siya eh. Pitsay daw, pitsay. Ano man? Pero hindi man. Kale. Basi pitsay na. Kale. Hindi, kale gid siya. Lain man ang pechay. Ano Sige. siya? Namin siya sa mga salad. Correct. Kadto ka to gani karon sa Chibo, kaon to karon kay para Sino ganito mabayad? Ha? Sino ganito Ako mabayad? na pamangkot hindi O sige. Okay na naguro kay ikaw nag-invite. si actually dito to pabayro. Kaya doon nag-collect na to siya sa mga tax. Hindi section nito, bayro. Sa section nito, ibilin ta. Ay, kala.
Sige. Italian ko na ang kale leaves, ang bawang ni Mamban. Galit. Namin sa turn mo sa mga kwan bala, So, sa dito mga ganila ka garden tatawaran. garden salad, Caesar salad. Backyard salad. Caesar salad. Masara siya sa mga salad. Kaya kakita ko na siya. Nadumduman ko na siya. Wala ko kilala nga kale, abi ko na siya. Madahon-dahon Ng lang. pitsay. Kasabay. Sige lang, okay. Podcast ang i-greet on air, no? Ay, mga Tagalagad Radio, dira, good morning dira sa inyo sa Hinobaan. Yes! Good morning mga taga-Banwa sa Hinubaan. Ang kale hindi Castellana. ng spinach. Ha? The spinach. Hindi, lain Ay, pa ng nakaw, ni spinach. Pap- ay, lain na yan. Lain pa yung spinach. Good morning mga sa taga-Barangay Carabalan, ha? Mailan Yes, City. okay. Maayo. At sa mga taga Bago City. Tambay na kita mga ka-action sa Action Hotline. Mabut ka-action Art Tay Hupon. Ang inyo naman diringan News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.